May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaag sa naman kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banuas ang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anay Mayor si Isabela kag iban nga mga opisyales sa ginakip sa murder case, nagsuka sa NBI pinagi sa kay Vice Mayor Jeffrey Ferrer. Mga kandidato nga nagapapili sa Bacolod nagupod sa Peace Covenant signing. Isa naman ka miyembro sa Quadra Robbery Group patay sa pagpaniro. Lalaki nga may pusil, nagpamahog sa Kalan-an, natabuan man nga may mga pulis, ginaresto. Kag sa good vibes, mga driver may diskarte para makakinot. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagahulat lamang ang Provincial Health Office ang go signal bahin sa nag-expire nga AstraZeneca vaccines. Inisunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kasunod sang abiso ni Secretary Carlito Galvez ang National Task Force Against COVID-19 na Chief Implementer nga sarang ma-extend ang shelf life sang nag-expire nga bakuna sa tubtub 6 ka bulan. Sunod kay Tumimbang, nagapabilin sa cold storage facilities sa probinsya ang nag-expire nga 14,620 ka dose sang AstraZeneca vaccines. Ini ang kabahin sa nag-abot nga mga bakuna sa November 8, 2021 kag wala na paubos ang test ang expiry date sini nga November 30, 2021. Samtang padayon ang pagbakuna sa probinsya angot sa National Vaccination Days. Nagpadala sang vaccinators ang probinsya sa Cabancalan City, San Carlos City, Bago City kag Kawayan. Nagbato naman sing tig 2 ka kilo nga bugas ang mga nagpabakuna sa sini nga mga LGU. So that means all accounted for na, expired man, utilized man, incoming, outgoing nga bakuna may ara na. So kung mo na ito na-expire, pwede pa siya magamit? Kaya 6 months naman ang iyang rest period? Yes, kung pang-white naman kuma-dispose mo, we cannot dispose anything. Kaya that is evidence nga harap sa atin. So, alam man na sa atin, kung may harap signal nga that we have to utilize it, then we will utilize it. Okay, it is intended man for vaccination. Preparation. Sa number 9, sa Bacolod City, mga healthcare workers ang training na para sa pagbakuna sa mga kabataan. Reformulated ang supplies ng Pfizer COVID-19 vaccines nga gitala na para sa pediatric vaccination sa Bacolod sa mga nagaedad 5-11 ka tuig. Para sa pamunuan sa Department of Health, isa ka pagtilaw ang vaccination program para sa magagmay nga kabataan, ilabi ng kadam-an sa ila ang may kakulba pa sa pagpabakuna. Gani ginsugda naman sa Bacolod Emergency Operations Center ang training sa mga nurses kag midwives nga katapos ang vaccination team nga amo ang mag-administer sa bakuna para sa ila. Sunod sa kay Dr. Edwin Meraflor, Officer in Charge ng City Health Office, may panibago nga procedure kag handling para sa pediatric vaccination. Ang mga kinahanglan man mahanas ang team para sa natalana nga vaccination program sa Lunes. Sa sining nga Biyernes, natalana man nga mag-abot ang kapin 10,000 ka doses ng Pfizer COVID-19 vaccines para sa mga magagmay nga kabataan. Sa number 8, probinsya sang Negros Occidental ang magasugod pagpanagtag sang cash assistance gikan sa 90 million pesos nga pondo sang National Housing Authority para sa mga apektado sang Bagyo Odette sa madason nga semana. Padayon ang pag-release ang bulig kag kainas ang aga, nagbaton sang corrugated GI sheets, food packs kag banana seedlings ang mga apektado sa Bagyo Odette sa Banwa sang Kawayan. Sa pagpamuno ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, malapit sa 4,000 ka pumuluyo ang nakabaton sang bulig gikan sa probinsya. Sa karon suno kay Mayor John Ray Tabuhara, 75 to 80% sa Banwa ang tigayo na balik ang kuryente. Naka-release naman ang LGU sang financial assistance gikan sa kaugalingon nga pondo kag ang sa Bureau of Treasury. Sunod kay Governor Eugenio Lacson,
Karon nga may Memorandum of Agreement na sa NHA, maga-release na pondo sa mga wala pa nakabaton sang financial assistance. Kung may mga reklamo man nga wala nakabaton, nagabase lamang sila sa listahan nga ginahatag sang LGU suno kay Lacson. Sa pagsulundan, 5,000 pesos ang iga-release kag mangin priority suno kay Lacson ang may totally destroyed nga mga puluyan nga wala pa nakabaton sa financial assistance. Maybe we can start next week. I will push for at least makastart na ta. Because right now it's NHA who's pushing us. Oh. Ang priority sa 5,000 sa isang NHA, ang totally ang destroyed ko. Yes, no, of course, ang totally destroyed. But as I said, like in-announce kayo na ni Mayor, di ba, financial distribution sila dire sa issue. So, diragya po kami mapasi sa ila. Because also, we don't want also duplication. Ang ayuda nga ginhatag sa national, which is 57, bali nagdugang kami mga 7 million man na counterpart ko. So all in all, mga 64 million ang ari diri sa amon. So kahapon ongoing ang payout, no? Ongoing. Sa partially na, totally damage has been served already. Partially damage na lang ang nabilin do mga 3 na lang ka barangay. Sa number 7, isa ka lalaki ang kinreklamo nga nagapamahaw nga may bitbit nga armas sa isa ka kalan-an. Pero may mga pulis gali sa mga kalan-an gani na aresto siya kag nakuhaan pa sang illegal nga droga. Arestado ang 24 anyos nga si Johnny Camasura matapos ini ginreklamo sang tenant sang isa ka kalan-an sa dalan Lacson sa Bacolod sang iya nga ginpahaw gamit ang iya sini nga armas. Sa investigasyon sa PNP, nagbaisay si Camasura kag ang tagreklamo kag iya ini ginpahog. Gilayo naman nga nakapangayo sang bulig ang tagreklamo sa mga katapos ang PNP anti-kidnapping group nga nagakaon sa amuman nga kalan-an sang amo nga tion. Sang ilagin patigayon ang frisking kay Camasura, dito na nakuha ang isa ka 22 revolver nga pusil kag 4 ka sachet ng suspected shabu. Detain karon sa police station 2 ang suspect kag kaso nga paglapas sa RA 9165 kag community gun ban violation ang iya nga atubangon. Sa number 6, illegal nga droga isa sa ginalantaw nga motibo sang PNP sa ginsalvage nga tricycle driver. Isa karon sa ginatutukan sang Police Station 1 amo nga may kangtanan sa illegal nga droga pagpatay sa tricycle driver nga si Julius Dumipig nga nasapwan na lang ang bangkay nga ginbilin sa kilid sang highway sa EB Magalona. Suno kay Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, mismo ang iya live-in partner ang nagsiling nga nagagamit ini sang illegal nga droga kag may impormasyon man sila nga nabaton angot diri. Isa man sa posible motibo suno kay Sarona amo ang pagtimalos bangod damlag pa may kaso man nga theft kag robbery ang biktima. Ginapatud pa sa karon sang PNP kun bala may abduction nga natabo bangod suno kay Sarona wala man sang may nakakita kag nakabati sa pag-abduct sa kay Dumipig sang Martes sang gabi sa Barangay 13. Sa number 5, isa pang ikakatapo sang Aki Quadrarabe Group patay sa pagpaniro sang kagapon. Patay ang 31 anyos nga si Arian Mark Salaver ukon alias Jok Jok matapos siya ginsulong sa mga armado kag gintiro sa Purok Kabakawan sa Barangay Villamonte sa Bacolod kahapon. Sunod sa kay Major Richie Gohi, hepe sa Police Station 4, nagatindog lang si Salaver sa guwa sang ilang balay sang siya ang ginpalapitan sa mga armado kag gintiro. Nagtingwa pa nga magpalagi sunod sa pulis si Salaver ugaling na corner ini kag liwat kag gilutang tubtub mapatay. Ginabaluban ta 12 ka mga armado ang nagtira sa biktima sunod sa kay Gohi. Isa sa ilang ginatan-aw nga rason nga ang iya man upod sa grupo amo ang nagpatay sa iya. Dugang pa ni Gohi, nagpadulong pa si Salaver pagkasunod nga adlaw sa gintiniran nga balay ni Aki Quadra kung sa diin sila ginpang-abdak. Kag nagkuha pa sa dito sa iya nga mga pagkabutang. Right hand ni Quadra si Salaver sunod sa kay Gohi. Isa man sa ginatan-aw nga anggulo sang PNP amo nga balusan man si Salaver bangod man sa iya nga kaso. Si Salaver ang sadto nga na-involve sa kaso angot sa illegal nga droga kag may kaso man nga robbery hold up kag siya ang reklamo man sa pagpamuno kag pagpaniro. Parayon ng investigasyon karon sa PNP angot sa pagpatay sa iya.
Sa number 4, tagdumalahan sang Seneco ang pabor sa pag-review sang ilang nga operations kag management pati na ang bahin sang layi nga nagahatag sang poder sa National Electrification Administration sa pag-supervise sa kasubong nila nga mga electric cooperative. Nagapanindugan ang tagdumalahan sang Central Negros Electric Cooperative nga sa pihak sang labor dispute nga ila ginapangatubang nagapabilin sila nga transparent sa ila pagdumala sang utility firm. Suno kay Malu Paroko ang pamuno sang Member Consumers Integrated Services Division, pabor sila sa ginaduso ni Congressman Francisco Benitez nga pag-review sa Seneco operations matapos ang notice of strike sang katapos ng Seneco Union of Rational Employees o CONCURE. Damlag pa, plano sang CURE nga mag-strike kay wala na patuman sang Seneco management ang nakasugtan nga paghatag sa duga nga benepisyo sa empleyado pinaagi sa collective bargaining agreement. Ang gin-issue nga advisory sang NEA angot sa wala malambot ng 95% collection efficiency rate ang ginatudlo nga rason sang management nga wala nila napatuman ang CBA. Gani para man kay Paroko, dapat man kuntani ma-review ang Republic Act 10531 nga mo nagahatag poder sa NEA sa pag-supervise sa electric cooperative. Ini sa pagpati nga naglapaw na ini sa ilang nga mandate resulta sa nagaluntad nga problema sa tunga sang labor o kon management. Tungod sang labor dispute, mayara na sang assumption of jurisdiction ang Department of Labor and Employment sa Seneco samtang nagapadayon ang negosasyon. Nga ginapangayoan gid sa union and sa labor movement na i-review inang layi nga tag 531 because it gives niya silang isang mga iban na mga, it gives niya the superpower nga ang tanan-tanan nilang mga i-issuance manginlagi na siya. Superpower na gid siya and it, kung sa ano pa daw nag-overstep siya sa layi sa iya sang Department of Labor and Employment nga naman niya nga power. Sa number 3, mga nagapapili sa Escalante City ang nag-inatubangay sa pagpirma sa Peace Covenant. Ang Escalante City ang isa sa mga areas of grave concern sa Commission on Elections. Ginapaidalom sa area of grave concern ang isa ka lugar kung may presensya sa armado nga grupo, mainit nga inaway sa politika kag may history sa election-related violence. Gani kay nasang aga nagkatubangay ang mga kandidato nga nagapapili para magpirma sa Peace Covenant para sa matinlo, luwas sa katalagman, tampad kag matawhay nga piniliay. Ginpangunahan ini sa PNP kag ginupdan sang katapos ang Philippine Army, COMELEC kag simbahan. Nagtambong sa incumbent Mayor Melesio Yap, Merly Iro kag Eddie Montero nga amo ang mga binungguanay sa pagka-alkalde sa syudad, lakip ng ilang mga kandidato sa pagka-vice-alkalde kag konsihal. Nagpasalig naman ang PNP kag Army nga mangin neutral sila sa piniliay. Sa number 2, simultaneous sa Peace Covenant signing ang ginpatigayon sang Bacolod COMELEC upod sa mga local candidates sang syudad. Ginpangunahan sang Commission on Elections Bacolod kag Bacolod City Police Office ang Peace Covenant signing sa tunga sa mga naga-kandidato sa syudad. Nagbuylog sa virtual ceremony ang katapos ang Grupo Progreso sa pagpanguna ni incumbent Mayor Evelio Leonardia nga nagpirma sa Bacolod Government Center kag mga independent candidates nga separado nga nag-sign sa Peace Covenant sa Bacolod City Police Office Headquarters. Nag-una naman sa pagpirma sa Peace Covenant ang katapos ang Asenso Bacolod sa pagpanguna ni Mayoralty candidate Albi Benitez kahapon. Ang seremonya ang ginsundan sang candle lighting activity upod sa mga lideres sa mga simbahan agud panawagan ang kalinong kag patas nga piniliay sa Mayo 9. Separado man nga may ginbuy-an nga mga pating ang mga magkasumpo nga grupo sa politika. Simbolo sang ila commitment para sa malinong kag matawhay nga eleksyon. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anay Mayor Rosalito Malabor kag duha ka mga punong barangay ang nagapangtubang sang kaso nga murder ang nagsuka sa National Bureau of Investigation pinaagi sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Si Malabor, mga punong barangay Ami Luksin sang
Cordero sang may tubig ang nalakip sa gipasakaan sa kaso nga murder angon sa pagpatay sa kay Moises Padilla Councilor Jolomar Hilario sa tung 2019. Sunod sa kay Malabor, politically motivated ang paglakip sa ila sa kaso. Labi na nga taga Isabela man sila. Ining ila ginakabigman nga harassment, nagalaom sila nga tigayon makapiyansa. Ila na nga gipadangat sa Department of Justice ang ilang nga kaso kag nagalaom sila nga ma-dismiss. Ang tatlo ang over sa National Bureau of Investigation. Personal nga nagpadulong sa talatapan sa Vice Gobernador, si NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino para sila ang iga-custody. Sa Setyembre 2021, nagsungka man paagi kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang Vice Mayor sa Moises Padilla nga si Adrian Villaflor kay Councilor Jimmy Don Plaza nga nalakip man sa among kaso. Sunod sa kay Attorney Joe Max Ortiz, ang abogado sa kabilugan, 6 na ang nagsungka sa mga akusado. Yara ang kaso sa RTC gihulngan. Sunod sa kay Ferrer, tungod sa pagsalig sa mga natungdan kun nga natigayon ang pagsungka paagi sa iya nga talatapan. Mga taga Isabela kami nga gindala nila kami iya. Politically motivated ni kag harassment. You're hoping ang tagaan ka mo bail. Oo, amo gina. Kay ang amon dyan inapaabot pagin ang result sa DOJ mo. The warrant of arrest issued. It was issued about 6 months ago. Issue na. Sa bago lang sila nag-surrender. So they are surrendering to the office of the Vice Governor because they trust the office of the Vice Governor. Ini sila mga kilala naman and isa kami kapatido ni Mayor Malabor Anay. Siguro nga may warrant of arrest siya. So kung once nga may warrant of arrest ka, kailangan mo mahanggid nga surrender together with your legal counsel. So ako ga facilitate lang na ma-process ang ila request. Sa Good Vibes, mga driver sang depasahero nga jeep sa Alangilan ang nakapamensar sang paagi kung paano makakinot sa kwarta labi na nga iwat ang pasahero kag nagamahal ang krudo. May report si Romeo Subaldo. Sabay paradahan sa Alangilan, Burgos sa kilid sa Burgos Market sa Bacolod City. Dumayara na sang cooking show. Si Regent Sibigan, ginbuligan sa iya parehos nga mga driver nga magdigamo panyaga. Nahiwa na ang Bisaya nga manok. Nakihad naman ang kapayas, pati na ang ahos kag Bombay. Gisahon niya na lang kag lagaon sang makadali. Linghod man kuno ang manok, hindi na kinahanglan sang inuras nga lagaanay para makahigop na sila sang sabaw sang tinola nga manok. Antes gisulad ang tinola, nabakit na ang tinigang. Ilaw, ang tinigang kulang sabaw. Kusinero ng way hinungdan. Kadako lang ang tiyan. Ining eksena sa paradahan kun udto. Imbis nga magkaon sa karinderya, nagaamot-amot ang mga driver sang kwarta para makaluto sang palanyagahon. Tag 30 pesos ang amot sang kada isa. Sunod sa kay Regent, mas makakinot sila sang sa magbakal sang sudan kag kanon sa karinderya. Saan nagkabilog ang manok? Oo, nabilog sa isda, sa paksyo kami. Bakal kami sa gatos. Motong ako namon. Pila tanan gasto mo sa isa ka panagabi? Gasto namon guro mga 30. Ada isa. 30 kada ulo. Oo. Makapanyaga na ka mo? Yaga na. Kung magkao sa karinderya, sudan 50. Dua ka kanon? Dua ka kanon. Ito kung ako account 20. Oo. Ito nga, gid. Gidsuguran ininila sa nag-pandemic. Sa kada driver, isa na lang kuno subong kabiyahe padulhog sa Bacolod ug pasaka sa Alangilan. Jutay na nakatama sang pasahero. Dugangan pa sang semanal nga saka sa bilisang diesel. Halos wala na sila sa may mapauli nga kwarta sa ilatag sa kapamilya. Gani kinahanglan nga magkinot. Kwarta namon, isa lang takla dyan dulog. Kwarta namon, dagan lang 8. Ito kung nga namon 4 bilhin. Para kailangan namon 4, kaya na. Paano pa matatag mo sa asawa mo? Kaya na mula na kung may gusto sobrada, muna mato, 2 gatos, muna. Sa sinikuno nga panahon, papisan-pisan, kanya-kanyang diskarte para mabuhi ang kada pamilya. Barbie ning ilang nga pamaagi, kaya para makatipid, mapagkukunong magawa ka sa karinderya, 50 pesos ang sudan, 10 ka pisos ang imo rice, hindi ako magamot-amot sila kag mangumpra kag magluto dira mismo sa igad sang dalan,
mas makasave sila. Kag ano ming inang ko isipon mo, hapos man magluto kag hindi Kabalo mo nila, ho. Discarding Pinoy, kumbaga. kanya-kanyang diskarte ruming para katibawas. Amugid. Kaaga po ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.